Sa number 8, malapit sa 5,000 ka mga senior citizen nga wala madala sa listahan sa mga senior citizens nga magabaton sa bugas, ginlakip sa listahan. May masobra na sa 5,000 ka mga kung may masobra pa sa 5,000 ka mga senior citizen nga nag-edad 65 pataas ang gindugang sa listahan sa Bacolod City agud makabaton sang napulo ka kilo nga bugas sa idalom sang bawat bayan makikinabang program sang presidente. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Sataya nga sa ila paglibot sa tagsa ka barangay agud maghatag sang bugas, madamo sa mga senior citizen ang nagareklamo bangod wala ang ilang ngalan sa listahan. Sa ginusisa sa syudad, wala man sang social pension ang ini nga mga senior citizens rason nga kwalipikado sila sa programa. Matapos ang validation, sang masobra 5,000 ka mga dugang nga beneficiary ihatag sa ilang unang hagna sang napulo ka kilo nga bugas. Ginklaro ni Bacolod City Mayor Greg Sataya, wala may baluan ang rason kung nga wala madala sa database sa syudad ang ngalan sa among mga senior citizens. Sa karon, may masobra na sa 40,000 ka mga benepisyaryo ang yara sa listahan sa syudad. Sa masunod nga semana, magapadayon ang syudad sa ika-duhang hagna sang rice distribution. 4 ka hagna sang tig na pulo ka kilo sa bugas ang ipanagtag sa mga benepisyaryo sining nga tuig.